mga kautoran, mayong adlaw sa inyong tanan. Sa sining itiyon, nagapasalamat kita sa Ginoo kay ginataga niya kita sa sining panahon na makapadayon sa pagpamalandong sang pulong sang Ginoo. Kag sa wala pa pagabasahon anay nakon ang bahin sa bala ng kasulatan, kag ini makita sa Mateo 5, Mateo 5 alin sa 21 kag 22. Ini lang anay ang duha ka verses ang aton pagabasahon, kag kung may tiyon kita padayonon naton ang iban nga mga bersikulo. Diri sa Mateo 5 halin sa 21 pakadto sa 22 nagasiling, inyo napatian ang ginsiling sang una sa inyo mga katigulangan, hindi ka magpatay sang tao. Ang bisan sino nga makapatay, pagadalhon sa hukmanan. Pero karon nagasiling ako sa inyo, nga ang bisan sino nga nagkakaakig siya utod, pagadalhon sa hukmanan. Kagambisan sino nga nagpakalain sa iya utod sa pagsiling sa iya, hoy wala ka sang pulos, pagadalhon sa pinakataas nga hukmanan. Kagambisan sino nga nagasiling sa iya utod, hoy buang ka, may katalagman nga magpa-impyerno. Ini amo ang pulong sang Ginoo. Kagaton ini busisiyon sing maayo ang duha ka verses agod mataga naton sang kahulugan sa aton mga kabuhi ang maginatudlo sang balaan kasulatan para gid sa aton tanan. Sa Bible halin sa Old Testament pakadto sa New Testament, may mga kasuguan ang Dios nga ginahatag sa mga tao agud nga magpangabuhi kita sa sining adota nga may kalinong. Ang Dios nga nagtuga sa aton kag nagtugot sa aton sa pagpuyo sa sining matahong nga kalibutan, nakahibalugid kung ano ang maayo para sa aton. Kabangdanan nga naghatag siya siyang mga kasuguan o kung pagsulundan nga aton sundon agod nga kita nga mga tao makapangaboy nga may paghidait, may kalinong, kag may paghigugma sa isa kag isa. Ang isa diri kasugo nga makita naton sa Old Testament amo ang sugo sang Dios nga nagasiling, hindi ka magpatay, you shall not murder. Dira naton isentro i-focus ang aton pagpamalandong sa sinang isa kasugo nga makita sa Exodus kapitulo 20. Kagini nga sugo ang nagasiling nga hindi ka magpatay, ikaanom ina nga sugo kung ibuton-an ang napulo ka sugo nga ginhatag sang Dios kay Moses agod nga ikatudlo ni Moses sa mga katawhan nga Israelinhon. So mathag nga si Kristo nagamit sini nga sugo sang iya nga pagpanudlo sang diri pa siya sa duta. Kay nabaloan naton ang kasaysayan nga si Kristo nagpakatao, ginpadala siya sa iyang amay, nagkari siya sa sininga duta, nagpuyo sa sininga duta sulod sa 33 katuig, kag si Kristo nagapanudlo sa mga katawhan. Kag ang isa sang iyang gintudlo nga aton ginbasa diri amo ang sugo sang amay, ang sugo sang Dios nga nagasiling hindi ka magpatay. Pero ini nga sugo ginhatagan gid ni Ginoong Hesus sang ginasiling nga unto agod nga makakagat maayo
kag matudloan kita nga mga tao subong nga sundon ini nga sugo kay tama ini ka importante. Okay, ang siling ni Kristo sa mga tao, hindi na ini bag-o nga sugo sa inyo, dugay na ini, nabatian na ninyo ini nga ginatudlo sa inyong mga katigulangan sang una. Ang sugo sang Dios nga hindi kamo magpatay. Ini tama gid ka importante sa aton halin sa una tub subong kay ini nga sugo inasi nga nasulod ini sa moral law. Ang moral law pwede nga ma-adapt sang tanan nga sahi sang mga tao sa kalibutan. Pilipino, Koreano, Chinese, Amerikano, ini nga sugo dapat nga pag-aobserbahan sundon sang mga tao. Pero may problema halin sa una tub subong nga ini nga sugo daw hindi kaayo makadulot sa mga tao. Kay mga tao may ara nga mga palusot nga ang maayo makadto sa hindi maayo kag ang malain magapangibabaw pa nga amo ang maayo tungod kay ang aton hukmanan diri sa duta may mga kaluyahon. Now, may duha ka hukmanan nga aton lang tanahon. Kay man kun imo tun-an ng Bible, madamo nga mga korte o kunhukmanan nga nasulat. Ang mga Hudiyo panahon ni Jesus Christ, mayara silang natawag nga Sanhedrin, diing ginahusay ang tanan nga mga problema sa mga Hudiyo o kung Israelinhon. Ang Sanhedrin sa mga Hudiyo sang una, pulo parehas sang aton nga siling subong nga Supreme Court. Dira ginasandig ang mga dalagko nga mga problema. Kagiban pa nga mga hukmanan diri sa duta nga natigayon. Okay, pero aton lang doon bumon ang duwa. May duwa ka hukmanan nga diin ang tao magapangatubang kagugman. Ang hukmanan diri sa duta kag ang hukmanan dito sa langit. Akabig naton nga diri sa duta may ara nga mga judges nga nagahukom sa mga problema sa mga tao, kaawayon sa mga tao. Pero kung hindi mahusay ang aton dalagko nga gumuntang diri sa duta, may ara iya nga langit doon nga hukmanan diin si Jesus Christ amo ang judge, amo ang magahukom. So hindi kita magkahadlok kung ang aton problema diri sa duta hindi matagaan sang insakto nga paghusay tungod sang kaluyahon sang aton mga hukmanan diri sa duta sa final judgment nga diin kita magapangatubang sa hukmanan ni Ginoong Hesus ang tanan pagahatagan sang sakto nga sentensya tungod kay si Kristo mismo amo ang magapungko siyang trono kag magahukom sang tanan nga mga tao. Sulito nakon ang hindi mahusay sa sining duta tungod sa kaluyahon sang aton hukmanan husayon ni Kristo sa tion nga magapungko sa siyang trono kag magahusay sa tanan nga makatawan sa sining duta. So ang siling ni Kristo kagintudlo niya ini sa mga katawan sang una, sinya inyo nabatian nga ginatudlo ini sa inyong ginikanan. Ang isa lang kasugo ang aton nga pagatun-an sa sining nga diyon, kay hindi naton mahimo ang tanan nga kasuguan nga aton tun-an sa isa ka panahon. So ang sugo lang, hindi ka magpatay. Amo lang ina ang aton balik-balikon nga sugo karon. So ini nga sugo makita nimo sa Exodus kapitulo 20
versikulo 13. Kag sa panahon ni Moses, ila ini ginatuman. Kag tanaw naton karon kung paano nila ini gintuman ang pulong ang sugo nga hindi ka magpatay. Sa Leviticus Kapitulo 24, versikulo 21, dira ginpatuman sang instrikto ni Moses ang ini nga sugo nga hindi magpatay. Kung may tao nga makapatay, ang sintensya sini nga makita sa Leviticus 24:21, ina nga tao nga nakapatay patyon man, amo nang silot, amo nang pagpadalagan nila sa sini nga sugo nga hindi ka magpatay. Kung ang isa ka tao makapatay, dalon sa sukmanan, kag ini nga tao nga nakapatay, patyon man, paagi sa paghaboy sang bato. Amo nang paagi nila, patyon ina nga tao, paagi sa paghaboy sang bato. Pero ang kasuguan nga ina, na ginatawag nakon nga kasuguan diri sa dota tawhanon nga kasuguan, may ara nga palusot ang mga tao agud makalusot kag hindi mahukman sang insakto pananglitan. Magsiling ka nga hindi ka magpatay, pwede man ang tao makapatay nga ginplano niya sang malawig na nga tinuig, kag isa niya pa mapatay ang tao nga ginplano niya nga patyon. Okay, may ara man nga pwede ang tao makapatay nga wala niya ginplano, aksidente lang nga napatay niya ang isa ka tao. So may diferensya ang dua. Matag ko sang isa ka example, agod nga matinaw ini sa aton una-una, kag ginsiling nakon, may palusot sang una, kag tubtob subong ay palusot man, nga ngaton mga judges nabudlayan sa paghatag sang eksakto nga paghukom tungod kay mga tao damo sa nabalaan agod makalusot. Now, pananglitan, may isa ka tao nga nagbial sang kahoy, kag nagamit siya sang parakol. Paghabyog niya siyang parakol, nagtabog ang blade anang talom sang parakol. Natabuan man nga may nag-agi sa sina nga lugar, kag ang iyang blade sa iyang parakol naigogid sa ulo sang tao, kag ina nga tao napatay. So nakapatay siya tuod, pero wala niya ginplano, na disgrasya lang nga paghabyog niya sang parakol, nagtabog ang blade kag naigo ang ulo sang isa ka tao. So may diferensya. Ang isa iya, ang una ginplano niya, ang isa iya wala siya sing plano, na disgrasya lang. Kag sa hukmanan sang tao, makasiling ang judges nga daw insakto man. So wala siya silot kay disgrasya man lang to. Kagdamo sang mga bagay nga nagkalatabo nga amo sina. Ang ginasiling sang Bible nga do not murder, thou shall not commit sang sala nga murder. Ina may lamod nga hindi ka magplano sa imong kaugalingon sa pagpatay sang imo isig ka tao. So may palusot, haling sang una tubtob subong nga palusot, kabangdanan nga amo ini nagklatabo, nga diri sa aton kalibutan, mayara nga mga tao nga nakasala, pero wala mapriso, kay manami siya magpalusot sang istorya. Kag may matao man iya nga wala makasala, pero napriso tungod kay hindi siya kahibalo magpalusot sang istorya, kag wala siya makakita sang maayo nga mga witnesses, kag wala siya makakita sang maayo nga abogado. Amo ina ang kaluyahon
sang aton mga hukom diri sa duta. Pero hindi ikaw kag ako magkahadlok. Kay man may ara iya nga hukom o kun hukmanan sa langit, diin si Kristo amo ang maga-judge, amo ang magahukom. Ang amay nagtugyan sa nga anak, ngayang bugto nga anak, amo ang magahukom, magasintinsya sa tanan nga makatahuan kung magabot na ginasiling nga final judgment. Sa tiyon nga si Kristo magabalik liwat sa sininga kalibutan. Pero ang Romans 12:19 nagatudlo si San Pablo sa aton. Kay man kita nga mga tao, kung ginabatyag naton nga ang paghukom sa aton hindi patas, hindi alangay, magadumot kita kag magasilinga, magabalos gid ako sa iya. Kung anong ginhimo niya sa akon, balusan ko man siya katulad siya ang ginhimo sa akon. Pero amo ning laygay ni San Pablo, kay man kon balusay na lang ang aton paghimuon sa siningaduta, then mas lala pagid ang aton madangatan, kay nagalawig nga bagalawig ang problema kag hindi na maguntat. So anong laygay sang Bible sa aton? Roma 12:19. Siling sang Dios, hindi ka magtimalos, kay ako amo ang magabalos. So ang aton himuon, bisan nag-atyag kita, nga wala kita mahatagan sang insakto nga hustisya, aton ina isandig, ipangamuyo naton ina sa Dios, kay ang Dios siling niya, ako ang magabalos, ako ang magatimalos, hindi ikaw. Kay man kung aton na nahimuon, nagadako nga nakadako ang aton problema sa sini nga kalibutan. Pero tanaw naton, ang ginsiling sang Ginoo, sang una, ginasugo, halin pa sa inyong katugulangan nga nagasiling, hindi kamo magpatay sang tao. Kaya makapatay sang tao, delikado sa hukmanan. May hukmanan kita diri sa duta, kag may hukmanan man kita dito sa langit, nga kung makabalibad kita sa hukmanan diri sa duta, then dito sa hukmanan sa langit, wala sing bisan isa ka tao nga makalikaw, kay si Kristo mismo nakahibalo kung ano ang depekto, sino ang may mga sala, kay man aton panangadaan ginaplano, ang Diyos nakahibalo na, bisan wala pa naton mahimo, kung may plano kita nga malain sulod sa aton mga kabuhi, ang Ginoo nakahibalo na sinangadaan, kag wala si bisan ano nga bagay sa sini nga kalibutan nga aton ganaistaran nga wala na balaan sang Dios. So ang Dios nagasiling sa aton, okay, kung di mahusay, kag ni matagan sang insakto nga husay ang aton problema diri sa duta tungod sa kaluyahon sang aton hukom. Siling sa Ginoo, okay, hindi ka magkabalaka, ako ang magatimalos, ako amo ang magabalos, siling sang Dios. Pero ang 22-21 kay na ang aton ginhambalan, ang 22 gusto sang Dios nga pugnan nga daan ang mga kabangdanan kung nga ang tao makapatay. O mabatian na naton sa mga doktor nga siling preventive mas maayo kaysa cure. Preventive is much better than cure. Kadaan ma-prevent, mapugnan ang mga kabangdanan nga ang tao makapatay, pugnan nga daan sa wala pa siya makapatay. So ang 22 na kasiling,
Siling niya, pero karon nagasiling ako sa inyo, hindi kamo magkaakig sa wala sing kabangdanan. Amo ina ang 22. Hindi kamo magkaakig sa wala sing kabangdanan. Kay ang nagakaakig siyang utod sa wala sing kabangdanan, delikado siya sa hukmanan. Sa hukmanan sang Ginoo, mas delikado ang iyang kabuhi. Amo ini ang pagpugong. Agod mapugngan nga ang tao, hindi makapatay, dapat nga hindi siya magkaakig sa wala sing kabangdanan, wala sing pulos, hindi siling sang Ginoo. Ini aton man matalupangdan, nga mayara manggali iya sing kaakig nga may kabangdanan, kag may kaakig man nga wala sing kabangdanan. Okay, tanaw naton. Ang kaakig iya nga may kabangdanan kag may pulos, ginatugot sang Bible. Kung mangakig ikaw kag ako, dapat may kabangdanan kag may pulos. Gamito naton si Jesus Christ mismo. Si Jesus Christ amo nagtudlo nga hindi kamo magpangakig sa wala sing kabangdanan. Pero si Kristo sang diri pa sa duta, nagpangakig man siya. Pero ang pagpangakig yan ni Kristo, may kabangdanan. Kinatawagan na nga divine anger. Diyos nun nga kaakig. Dumduman bala ninyo, nga sang si Kristo, diri sa duta, nag-attend siya sang pista ginatawag nga Passover dito sa ilang syudad sa Jerusalem. Kag sang dito si Kristo nag-abot sa syudad nila, nagdiretsyo siya sa templo. Ang templo na abla sang mga Hudiyo sang una, dito sa Jerusalem, pulo pareha sa may na sang aton simbahan, subong diin kita nagasimba kun Domingo. Okay. Pag-abot ni Kristo dito, ang nakita niya hindi man mga tao nga nagasimba, kundi ang nakita niya dito amo ang dalagko nga negosyo sang mga katawan. Ginhimo nila ang templo o kung simbahan nga merkado. Dito nagdala sila sang mga baka, sang mga karniro, sang mga kanding, sang mga salampati nga ilang ginabaligya, baklon sa mga tao, agod ihala dito sa altar, sa templo. Sa pagkakita ni Kristo, nga ang templo o kung simbahan ginhimo na nila nga merkado, nagpangakig si Ginoong Hesus. Nagkuha siya sang lobid, ginpanghanot niya pagwa ang tanan nga mga baka, ginhanot niya pagwa ang karnero, ginbuyan ang tanan nga mga salampati, ginpangtumba niya ang mga lamisa, di nagapungko ang sinsilyo kag nagabaton sang ilang income o kon ilang kwarta. So si Kristo nagpangakig. Pero ang pagpangakig yan ni Kristo may kapuslanan kay man naakig siya sang sala nga ginahimo sang mga katawhan. Si Kristo nagtindog sa tubangan nila kag nagsiling, hindi ninyo paghimoa nga merkado ang balay sang Dios. Ang balay sang Dios nga siling niya amo ang simbahan o ken templo. So nangakig siya sa ginahimo nga sala sa mga katawan, mga utod. Si Kristo nahihigugma sa mga tao, amoy na ang ginahambal sang Bible. Pero ang kamaturan amo nga si Kristo wala nagahigugma sang sala sang mga tao nga ilang ginahimo. So kaya mo makita dito, wala man gin kastigo ni Kristo ang mga tao. Ang iya lang ginpagawa amo ang mga sapat.
kag naghambal nga hindi nyo paghimuon ini nga merkado. Ginahigugma niya ang mga tao, wala niya ginkastigo, pero wala sa nahigugma sang sala nga ginahimo sini nga mga tao. Amo na ang iplastar naton sa aton kaugalingon man, katulad kay Kristo, pwede kita makapangakig sa ginasiling nga Diyos nun nga pagpangakig, divine anger nga ginasiling. Tungod kay nagakaakig kita katulad kay Kristo sang sala nga ginahimo, pero ang tao ginahigugma ni Kristo kag nagsugo man siya nga kita dapat man naghigugma sa aton isig katao. So mina ang makita naton diri sa pagsiling ni Kristo, hindi kamo magpangakig sa wala sing kapuslanan. Pero kung may kapuslanan man o kung may kabangdanan man nga nagpangakig ikaw tungod sang sala nga iya ginhimo, pwede man ina. Pero may laygay sa aton nga mga tao. Man maayo si Kristo, bisan mangakig siya, pero kontrolado niya iya ang iya nga kaakig. Kung kita yang mga tao, kung masobraan, hindi na kita makabalo, mag-control. Okay, so nagapadayon ang Bible sa pagtudlo sa aton nga kung kita magpangakig, siling sang Bible, dapat nga hindi naton pagpatunuran sang adlaw. Hindi kita magpangakig halin sa aga, tob-tob sa hapon, tob-tob sa gabi, wala pa maguntat. Kung may ara man nga kabangdanan ang aton pagpangakig, ang Bible nagapadayon sa pagtudlo sa aton nga hindi naton nina pagpadugayon ang kaakig nga ara sa aton huna-huna kagyari sa aton nga balatyagon. Kay man si Satanas nagatulok kag siya nagakalipay kuno hindi na maguntat ang aton pangakig, kag iyay nang sakyan tobtob nga makahimo kita sang sala. So ang Bible aton nga tanahon, kay man ang Dios nakaibalo gid kung ano ang maayo sa aton, bisan magpangakig man kita, bisan may kabangdanan man, bisan may ara nga maayo nga masiling naton nga kabangdanan, pero nagapasiling siya hindi ina pagpadugaya nga kaakig dira sa aton mga balatyagon, kay ang kaakig naton amoy na nagatulod sa aton sa paghimo sang hindi maayo kung hindi ina makontrol kag hindi ina magauntat sa aton sulod sa aton mga kabuhi. So ang kaakig pwede gid naton malikawan nga hindi kita magpangakig. Ano ang mga ginatudlo sa 22 sa pagpadayon naton? Nagatudlo ang Dios nga may mga kabangdanan nga ang tao maakig. May mga kabangdanan, may mga pulong kung kaysa nga kita mahambal, nga daw medyo makapila sa balatyagon sang iban. So ina mga pulong nga wala sing pulos, ginatudloan kita sang Dios nga hindi naton paghihambal. Okay, sa 22, nagsiling siya, hindi mo pagsingganon ang imong utod. Hoy, wala ka sang pulos. Siling sang Bible, hindi ina. Kay ina nga pulong, makasamad kag makapaakig sa imo nga utod. Kay man ang kamatuoran, kitang tanan gintuga sang Dios. So kitang tanan may pulos, hindi ikaw makasiling nga ang iban yang nga tao walay pulos, kag ikaw lang kag ako ang may pulos. Din sa Ginoo, hindi ka maghambal sina ang tanan nga mga tao mapuslanon.
Ano ang pag-intindi naton sang pulong nga way pulos? Okay. Sa aton balay, ang wala sing pulos, ginahaboy naton sa basurahan. Ang papel nga wala pulos, haboy sa basurahan. Ang mga gamit nga wala pulos, ginahaboy sa basurahan. So, ang pagsiling gali sang isa ka tao nga wala kasing pulos, katulad nga ina nga tao, basura kag inughaboy, hindi mapuslan. So, siling sang Ginoo, kung gusto ikaw nga hindi mangakig ang iban nga tao sa imo, kag hindi ikaw makakreate sang ginasiling kaawayon kag kaakigon, hindi ka kag ako maghambal sa mga pulong nga makapasamad sa balatyagon sa iban nga tao, katulad sang pagsiling nga wala ka sang pulos. Siguro i-apply naton ang ginasiling sang Bible nga golden rule. Ano ini ang golden rule? Okay, ang golden rule makita nimo sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 12. Ang ginahambal dira ni Kristo amo ini. Hindi ka maghambal sang mga bagay nga makapalain sa iban. Kung ano gani nga bagay nga makapalain sa imo, ina makapalain man sa iban kung imo ihambal. Okay, kung imo ini atagon nga bersikulo sing Mayo amo ini. Hindi paghimoa sa iban ang hindi mo gusto nga himuon sang iban sa imo. Kung hindi ka gusto nga maghimo ang iban sang malain sa imo, hindi ka man maghimo sang malain sa ila. Pananglitan, dua ka butang ang ginhambal diri nga akon gimit lang na. Nagsiling ang Bible, hindi pa singgana ang utod mo nga way kapulos, hindi pa singgana ang utod mo nga uy buang ka, hindi ka magambal sina. Aton balis ka doon. Kung ikaw abi kag ako, singganon sang iban nga uy buang ka, malipay ka ihan, siguro mabalos kagid nga magsiling, oy gago ka. So, naghimo na kamo sang mga bagay nga makapaakig sa imo. Amuning mga butang nga nagsiling, dapat malikawan naton ina kon kita magbantay sang mga pulong nga aton ginahambal sa iban. Buhata sa iban ang gusto mo nga buhaton sang iban sa imo. Kag hindi pagbuhata sa iban ang hindi mo gusto nga buhaton sang iban sa imo. Ina ginatawag nga golden rule nga ginatudlo sang Dios sa aton. Okay. Ang aton nga baba nga nagahambal sang mga butang nga mga malain kag pwede man makahambal sing mga butang nga maayo. Okay. So ano ang aton himuon agod nga ang magagwa nga mga pulong sa aton mga baba, lonsay mga maayo, Dios non nga mga butang, ang aton paghimuon amo ini. Magpamalandong kita sang pulong sa Dios, tipigan naton ang pulong sa Dios sa aton tagipusoon. Kay man siling sang Bible, sa kabuganaan sang imo tagipusoon, magagwa ang mga pulong sa imong mga baba. Kung sa aton pa, kung ang pulong sang Dios among ginatipigan naton sa aton mga tagipusoon, magagwa man ang Dios non nga mga pulong. Hindi mo madisiplina ang imong baba, ang aton unahon
amo ang aton mga kasing-kasing, kay halin sa aton kasing-kasing magagawa ang malain o kon maayo nga naghalin sa aton mga balatyagon. Halin sa aton tagipusoon, pwede man kita makahambal sing maayo kag Diyos nun nga mga butang, makasinggit ikaw, praise the Lord, hallelujah, thank you Lord, halin sa imong tagipusoon. Pero kung ang imong kasing-kasing malaot, then ang magagwa sa atong mga baba, lunsay mga malaot naman. So dapat bantayan naton ang aton mga baba nga makahambal sang Diyos ton nga balatyagon o kung mga pulong halin sa aton nga tagipusoon. Kay man ang Mateo 12:36 ini nagahambal sa aton nga sa adlaw sa paghukom ang mga pulong nga aton ginpanghambal hukman ina sang Dios, kay man wala sing mga pulong nga nagagwa sa aton baba nga malipatan sang Ginoo. Kung maayo ang aton mga ginahambal, then makabaton kita sang pagdayaw halin sa Dios. Pero kung mga balaot nga mahinabalan, pamuyayaw, pagpakamalaot sa iban nga mga tao, din siling sang Ginoo, pagahukman niya kita sa mga idol nga mga pulong nga aton panghambal. So, ining tanan nga aton ginpun-an ang sunod sang sugo sang Dios nga hindi ka magpatay, kag ini ma-prevent kag mapugnan kung hindi kita magsagi pangakig sa iban naton nga makauturan, kag hindi kita maghupot sang dumot sulod sa aton mga kabuhi, kag mapugnan ining tanan nga mga kaagigon, tanan nga pag-ilinaway sa mga tawhan sining kalibutan, kung mayara kita nga pagkontrol sa aton kaugalingon. Siguro i-apply naton ang pulong sang Ginoo nga makita sa Galacia Kapitulo 5 versikulo 22, kaya ginatawag ini nga bunga sang balaan nga espiritu. Mayroon nga siyam nga mga bunga sa Galacia 5:22, pero ang katapusan nga bunga ginhambal dira self-control, pagpugong sa kaugalingon. Dapat nga kontrolon naton ang aton mga huna-huna nga hindi masudlan sang malaot nga huna-huna. Kontrolon naton nga hindi makasulod ang malaot nga balatyagon, agod nga hindi man magwa sa aton mga baba ang mga pagpamuyayaw kag iban pa nga magpakamalaot nga sugilanon nga amo ang kabangdanan sang kaakigon kag magasampot sa pagpatay sa aton isig katao kung wala sang kontrol ang aton kagalingon nga kabuhi. Pero ining tanan nga mga bagay, hindi naton ini mahimo sa aton kaugalingon nga kita-kita lang. Kinanglanan naton ang bulig sang Ginoo. Agod nga siya amo magakontrol sa aton kabuhi. So anong buhaton naton agod makahimo kita sa sini mga bagay nga aton karon gintun-an, ginpamalandungan, ang aton paghimuon amo ini buksan naton ang aton mga kabuhi, batonon ta si Kristo sulod sa aton kasing-kasing, kag ang balaan nga espiritu sang Dios magapuyo sa imo kag akon kabuhi. Kontrolon niya kag hatagan niya kita sang Dios nun nga sahi sang pagkabuhi. Ginsiling nakon, hindi naton ini mahimo sa aton kaugalingon, pero ang Dios gamhanan
nga sarang makabulig kag makabag-o sang aton mga kabuhi, kag kung mabag-o na natin sang Dios ang aton mga kabuhi, makahimo na kita sang isa ka matahom nga sugo sang Dios nga nagasiling, maghigugmaanay kamo sa isa kag isa, hindi magdumtanay, hindi magpakamalaot sa iban, kundi higugmaon naton ang aton isikataw. Mahimo lamang naton ini kung ang Diyos mismo hiyari na sa sulod sang aton mga kabuhi. Busa sa sinigid nga tion, buksi ang imong kabuhi, bato na si Kristo sulod sa imong kasing-kasing, kay siya magabulig sa imo sa pagkabuhi nga matarong Diyos nun nga pagkabuhi ayon sa kabubuton sang Ginoo. Mga kautoran, madamong salamat. Kabay nga ining mga pulong makahatag sa aton sang Diyos nun nga kabakod sa aton kabuhi, samtang nga kita yari nagapangamuhi sa sining kalibutan, kaging Ginoo nagahandom na kitang tanan makaangkon sang Diyos nun nga paghidait, kob nga siya magabalik liwat sa sining kalibutan.